Views, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news. Hard-hitting commentaries. Mabatian ng isa. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. 6 minutos nakaligad sa tak ng alas 8 Aksyon Radio Philippines Standard Time mayong aga naman bakulod kag Pilipinas. Aksyon Hotline Martes nga pagpangalagad pitsa 22 sa bulan sa Nobyembre tuig 2022. Aksyon Hotline Sa ngalan sang regular nga anchorman basta Martes ang inyo ka-aksyon. Aksyon Marlon Hervaya. Aksyon Hotline Linibo ka mga pamilya subong nagaantos sa halit sang 5.6 magnitude nga linog nga tumayog sa Cianjur, Pungsod, Indonesia. Ang latest sini mga kaaksyon ang mga tawo nga nagkalabatay 162 na tumayog ini alas 7:30 ang takna sang gabi local time sandig sa record sang Indonesia's National Disaster Mitigation Agency. Ang mga nagkalapilasan ho, sobra 700 kag subong ang lugar, wala pa sang power sang kuryente kag wala man sang koneksyon sang anuman nga sahi sang komunikasyon. Aksyon Hotline Ti ang Cianjur makaksyon isa ini ka banwa kag district sa West Java province sang Indonesia. Gamay lang siya nga sahi sang banwa kay ang populasyon suri ara lamang sa 173,265 sandig ini sa 2020 nga census. Subong ang mga rescuers so nagapaninguha nga maluwas ang mga tawo damo sa mga natrap sa mga building nga nagkalawasak kag nagkalaosmod sa isolated nga lugar. Aksyon Hotline Kay man magluwas sa 5.6 magnitude nga una nagtayog, may ara sang sunod-sunod pa yang mga aftershocks mo kagabi. Ti si West Java Governor Ridwan Kamil kahapon nagpalayag sang kabalakang nga mga damo pa ang patay. Man pag-check ko di kagabi sang figures sa kanabuon sa mga nagkalabatay as of 10 p.m. guro, alas 10 kagabi, sa 62 pa lang, pero subong pagbugtaw naton, 162 nabot sa lingon nagdugang isa kagatos. Aksyon Hotline May kabalaka nga nabat sa ganda ng mga opisyal sang Indonesia nga base magdabo pagid. Ining mga nagkalamatay kay ang siling sang National Disaster Agency may mga sobra o mga dabas na damo ang nabalaan nila nga natrap nga mga tawo sa nag-osmod nga mga building. Ti siling ni Cianjur spokesperson Abdul Muhari, may lapit 2,000 iya ka mga balay mo ang nagkalapiktuhan kag lapit 4,000 ka mga tawo wala subong sang may mapulian. Aksyon Hotline Si Herman Suherman ang pamuno sang Cianjur's government. Nagsiling nga may mga tawo man sa Koginang, no? Sa Koginang. Isa ining Koginang, isa ini ka lokalidad sa Western Java nga waay mapabakwit. Luyag nila kuntani nga i-evacuate. Hindi mahimo kay bangod sa landslides nga nagbalabag o kung nagtabon sa mga lagyan. Aksyon Hotline Ari pang isa ka makahalos buo nga itabo diri kag sakit sa balatyagon kung makitaan. Ang mga medical workers dito ara lang sa gwa sang district hospital mo nagabulong sa pilason kita tama sa mga laragway magkakson sa hospital parking lot kag sa gwa sang building sang Cianjur. Ti kahapon pa lang adlaw ang mga opisyal tos lugar naga tinguha gid agod ma-determinar kung ano gid ang full extent sang kahalitan sa ning linog niyo.
ulihin na lang guro niya. Unahon niya nila bulig kag luwas ang kabuhi sa mga nagkalasamaran. Action Hotline. Kay man, since ka nagtayog ang linog, mga 2 ka oras ang nagligad mga ka-aksyon, may ara ya mga ka-aksyon, mga lapit 30 ka mga aftershocks din mo ang na-record. Grabe naman nga trahedya sa pungsod sang Indonesia. Nagpanumdom naman sa mga taga-Indonesia sang natabo to sang tuig 2004 kag kita dumduman taman guro na dari sa pungsod sang Pilipinas. Perti to yung kabaskog sang tuig 2004 nga linog sa Indonesia, 9.1 magnitude to ya ang umuyog dito sa may Sumatra Island sa northern Indonesia. Action Hotline. May tsunami pa to nga natabo mga kaksyon, nag-apekto to sa 14 pagid ka mga pungsod. Ang patay to amin yung pila, 226,000 ka mga tabo to sa Indian Ocean coastline. Sobra katunga sila mga kaksyon, ara sa Indonesia, ang nagkalamatay, katunga sila 226,000, ara sa Indonesia, ang iban sa iban nga pungsod kabay, apektado pagid mo, nga 15 ka mga pungsod. Action Hotline. Worst earthquake in Indonesia. Ano bala? Abo na siyempre, ang sa Sumatra Island sa northern Indonesia. Ining linog ka gabi, mga kaksyon, liwat nga nagpanumdum naman sa taga-Indonesia, sining pinakalala nga linog nga nagluntad sa tuwig 2004. Pero sa bugos nga kalibutan, mayara pagidya mo most deadly earthquake sa history. Natabo ni sa Shaanxi, pungsod China. Dugay-dugay na galing ni 1556 pa natabo. No? Lain pa to guro itsura sa mga tao. Action Hotline. Ang nagkalamatay ito, lapit to yat 1,830,000 ka mga tao to nagkalamatay sa China mga kaksyon. Amo ni sang ginakabig pinakalala galinog sa kalibutan. Doblis pilo sa nagapangduha o second most fatal nga earthquake. Natabo dito sa may Haiti sang tuig 2010, ang nagkalamatay 316,000 ka mga tao. Tinatural ini nga disaster. Pero amo ini nga disaster o galing nga hindi gid naton mapreparahan, ang bagyo mapreparahan ta pa ang linog. Hindi tayo mapreparahan. Sino bi ang makapakot sang linog man? Waay gid. Action Hotline. Tiya mo ni, pangamuyuan ta na lang. Nga kabay hindi na magluluntad ini mga dalagko nga mga linog, mga kaaksyon. Ang aton pangamuyuon kabay pa nga waay lang kuntani sang Filipino nga dalakip sa mga nagkalamatay o nasamaran sa linog dito sa Indonesia. Nga may kabalaka kita. Ang datos ng gobyerno sa Pilipinas nagapakita 7,451 ka mga Filipino ang ato subong sa Indonesia naga-star kag naga-obra as of June 2022. Tinamudamo na ni lapit 8,000 ka mga Filipino ato sa Indonesia. Action Hotline. Ulaton tara kay ang DFA na ang ma-report kag mapapalo sa aton. No? Ano pa ginibas sa balita nasyonal dari kita anay sa good news. Halin sa bad news sa Indonesia dari kita sa good news. Action Hotline. Amo ning balita nga nangin suki na sang adlaw sa Martes, balaan nyo naman aguro hulag sa presyo sang gatong. Subong medyo magkapayuhom sa mga nawong sa motoristan Sa may mga salakyan nga subong nagahigop gid abi sang marimis kag nagaaso-aso nga kape, gatas marokon taho man. Ti sigurado mangin maayo ning inyo sa nga paghigop. Kaya ang balita nagnubo ang presyo. No? Why ang saka kundi nubo ang presyo mo ng balita. Ang local oil firms sa mga Tuesday nagpanubo sa pump prices sang diesel, kerosene kag gasolina, 3 kay kasahi sang gatong kundi mayad bamatian. Action Hotline. Ang diesel prices 2.15 kada litro, ang kerosene 2.10 kada litro, ang gasolina 40 sentimos kada litro. Palareho ang pagnubo sa presyo kada litro sang Shell, Clean Fuel, Petrogas, PTT Philippines, FedEx Petroleum, ang GT Petroleum, kay iban pa nga mga kumbuyahan sang
gatong. Action Hotline. Ano ba gini ba sa nga balita, Octa Resorts may bag-o naman ginpagwa nga datos may kantanan sa kaso sang COVID-19 diri sa Pilipinas. Ang COVID-19 subong ginatingwaan gid kag daw ginapilit na gani sang kanamaan nga Filipino mo. Nga malipatan blakag kon pwede pa lang, hindi na kuntani pagsapakon. O galing mayara gyapon sa nagapositibo ho. Kung matapikan ka sa saning kagaw ni, dapat sunod gyapon ka sa protokol nga napatuman sa gobyerno. Mayara na gani nagasiling kag konkis nagabasol sa Octa Resorts. Ay iban gani nagahambal nga nano maning opisyo sa Octa Resorts man. Why na din COVID-19 porong ilay ay hilig gihapon magpagwa report akong datos labi na kon nagasaka ang kaso. Action Hotline. Normal na nga reaksyon sang publiko pero kung lantawon tagid, mas mayo gani nga may amo sa nga sahi sang grupo o kon organisasyon. Kay dako maning nabulig sa ato sa gobyerno sa kampanya kung hindi sila tanto matampan bla. Sang hala kapalibog kung paano awayon kag papason ining kagaw ni nga corona. Man nagbantog ining Octa Resorts ang tuig 2019 man lang. Ti nagratsada man ang COVID-19. Tuig 2019 naman nagtawag sa nga 19 kay man 2019 sa nga tuig umarang kada. Action Hotline. Amo man gin-establisar mo nga tuig ang ila sa nga organisasyon. Ti private polling research consultation nga nakabase sa Quezon City na bantugan sila sa nga mga advisories. Ang tutok nila sila amo ang Independent Science Advisor. May epidemiological forecast ni sila. So okay na yung nga nagabulig ni sila sa gobyerno nito mabasulon ng Octa Research niya, no? Aring report kahapon, may report ang Octa Research nga may 8 ka mga probinsya ang nakarehistro sang very high o kung above 20% COVID-19 positivity rates sa nakaligad lang as mana. Action Hotline. Isa sang medyo makatuga kabalaka naman sa mga Negrosanon di. Kaya ang Negros Occidental isa sa mga probinsya nga nalakip sa 8. Action Hotline. Di balikan tani nga balita dugay-dugay kag palabayan man nato na balita. Angot sa ginakampanya nga COVID-19 vaccination sa mga banwa kag syudad diri sa Negros Occidental. Kay sa syudad sang Cadiz, si Mayor Escalante mga kaaksyon may executive order nga ginpagwa. Ang mando nagapadasig sa COVID-19 vaccination sa syudad kabahin ni sa ginatawag nga Pinas Lakas. Action Hotline. 3 ka adlaw nga waswas. Pinas Lakas, 3 ka adlaw nga waswas bakuna. So go to December 5 tubtob 7 mga kakson. Ang alkalde sang syudad live bantayan ta dugay-dugay. Action Hotline. Ano pa gini ba sa nga balita mga kaaksyon? 15 diyas nga ceasefire sa dakpanay sa mga tradisyonal nga sahi sang di pasahero nga salakyan diri sa Bacolod. Subong nga adlaw magatakop na kung isipon ta ang 15 diyas. Action Hotline. Duha ka simana nga ginpanilagan sa Bacolod doon nila bida sa mga traditional POV drivers. Kagabi si Bacolod City Mayor Benitez nag-anunsyo sa iya sa nga official FB page nga subong adlaw Martes siya kag ang opisyal sang LTFRB maga-istoryahan nay. Tani mapa-interview man taga LTFRB no galing ka daw ila ang LTFRB sa media. Ang LTO okay pa. Action Hotline. Si Mayor Benitez maga-istorya sa representante sang LTFRB. Agod makapagwa sang resolusyon may kantanan sa pagpalawig sang moratorium. Amo ning makapaumpaw kabalaka, may extension ang moratorium palawigon. Agod mahatagan sang dugang nga tay makuntion ang apektado nga mga drivers kag operator sa ning jeepney modernization program sa aton sa gobyerno. Pati ng mga opisyal mismo sang gobyerno maka palawig-lawig man time nga makabalay sa kanunong dapat kag sa pagbalay sa ginatawag nga win-win solusyon. Sa isa ka problema dapat win-win solusyon ang ato sa nga labuton di. Ang transfer plan kag ang tanan nga mga concerns sa hindi lang yatag iya kag drivers sang traditional nga salakyan kundi pati na mismo sa mga modernized jeeps
para malabot ang matawhay ka desisyon. Action Hotline. Tiyan mo na bala, kung balikan taisip ang 15 Diaz, nagsugod ang ceasefire sa Dakpanay, nagligad nga November 8. Ti kung mag-November 8, magkakson isipon tangin si Kaadlaw, nga moratoryo matupagi sa subong November 22 ang 15 Diaz. Pero good news sa mga apektadong operators kag drivers, bagod may ara sang extension kag gining extension ato ni baloon kung bala 15 Diaz man gyapon o kung base gun palipot ang mga adlaw or pwede ban nga mas lawig-lawig sang sa 15 Diaz kundi mayad. Action Hotline. Como may anunsyo ng alkalde sa Bacolod kay may extension ng moratorium, ano ba na ang mahambal sa pila ka grupo sang transportasyon dere sa Negros Occidental ka Bacolod, makaupod na dugay si Jojon Asis, ang Secretary General sang Sentrong Samahan ng mga Super at Operators Negros o kon S-Stone. Action Hotline. Samtang Paskwa nagahilapit na, aber check ng datos tari record ta, 39 kaadlaw na lang Paskwa na, 40 ka adlaw naman nabilin, tuwig 2023 na. Ting Paskwa ko, di na? Action Hotline. Laog lang. Paskwa nagahilapit na pero ang kampanya kontra sa iligalo kag dinumalian nga palupok makakson daw ay patada bati ahaw. May mga insidente naman nga nagpatay gana sa pila ka mga persona tugas ang illegal firecrackers kag pyrotechnics factory. May mga grupo naman subong nga nagapanawagan sa gobyerno nga dapat tulotin ng panahon ang paghulag kampanya kontra sa mga illegal firecrackers gariho. Isa dari amo ang Toxicity Watchdog. Ang tawag sa grupo Ban Toxics. Independent din siya nga non-government environmental nga grupo. Ang kampanya para sa toxic-free world. Nagligad lang adlaw, nagpalayag sang kabalaka ining grupo ni sa mga ginabaligya nga prohibited firecrackers samtang nagahilapit ang Christmas season. Tinagligad may market monitoring sila ginhimo dito sa may Divisoria, Manila. Nakabakal sila sa pila ka mga brands sang banned firecrackers. So papatuod lang ning halog pasubong ang kampanya sa mga otoridad ta kag kun may amo sini. Base kun damo sa negosante lang maghingalit sini. Manbalaan nila nga way pa naman sa Dakpanay mo kundi birahon nila anay baligya sa bisan ginadumilian pangasahi sang palupok para nga makaguluganan siya lang. Action Hotline. Ang mga prohibited firecrackers nga nakabakal sang Ban Toxics amo ang nabakal sa ng grupo Ban Toxics 5-star Whistle Bomb Giant Bawang Happy Bull. Ang 5-star daw di tanto ya ka dolo delikado no Whistle Bomb buman. Ang Giant Bawang kag Happy Bull guro man delikado ni. May panawagan ng grupo ni sa kay PNP Chief Azurin dapat magbando na sang on-site inspection kag confiscation sa mga prohibited firecrackers sa mga pampubliko nga merkado. Action Hotline. Sakon lang himuon gimani siguro sang pulis. Bisan di sila pag ipanawagan o galing pamangkot diri kung saan o nila sugdan. Subong ho, pila na lang ka adlaw ang nabilin mga kaaksyon. Mas maayo kung timbrano pa. Parang ang nagaplano sa pagpalusot diri sa Pilipinas sa mga illegal nga palupok pati na sa mga nagaplano nga maghimo diri sa Pilipinas kundi mapunggan timbrano pa. Ano pa bing ginahulat subong sa PNP man? Daway man sa importante kag hilingagawon nga ginaobra subong ang PNP, pabunuan sa PNP. Pero hulaton tala ni base subong span na may direktiba na. Base kung may makapipit do baga ni Azurin. Na sir, damo gareklamo ho. May mga nagalapta nga illegal nga palupok. Action Hotline. Pero sa lokal nga hugada tutukan ta abing banwa sa ganigaran. Kamustahon naton kung anong sitwasyon sa sang banwa. Basta gani sa kada Disyembre, damo sa mga hinigaranon da makabawi-bawi man, baligya sa nga palupok kag fireworks. Pero hindi ka basta-basta makabaligya na kung hindi ka makaagi sa seminar. No? Wala ka sang ideya kung paano ipisiguro safety. Hindi na pwede kadelikado na sa. Isa sa mga opisyal sang association sa mga manugbaligya sa banwa aton makaistorya dugay-dugay. Action Hotline. Las 8:25 Action Radio Philippine Standard Time. Standby sa ato sa nga pagpanumbalik. Unahon ko ang modernization program. No? Kay hibalo unta ko na mga reaksyon diri sang pila ka grupo
sang transportation sa Bacolod. Alas 8:25. Action Hotline 2006. Going WID for best public affairs program for radio. This news sponsorship is brought to you by Okay. Mga live stream. Ga-monitor sa digid ng mga tinion. Okay. Ana Sinoro, hello. Good morning. Good morning, good morning. Si Ka Patrick Saludaris. Good morning, Action Rai? Action RY? RY, nagagawa. Watching from Moises Padilla. Barangay Quintindrimo, Kapamati, Gid, kami Action Rai. Nga RY ga, letter R ka letter Y ang nagagawa sa type sa ngalan ko. RY. No? Kita mo na action na action letter R ka letter Y. Sige lang, amo ginang Tamiyaw lang, Kagawad Nelson Ogatis. Nagapamati, Gid, Subong. Good morning, ARB. Monitor always from Celine Homes. Keep safe. Action Mar. Action Mar, maning hambal ni Virgil Pindaho. Sige. Si Evelyn Tumagin Brosi E. Corb. Watching sa Sipalay City. Thank you. Filicula Calzado. Sige. Action Marlon maning iban. Okay na Gorea. Basta nagsalaan tong type nila. Kabonitor kami sa may 6th Street. Oo, si Felicola Calzado Susa. Si Pilton Lipura Araman. Good morning. Action Mar. Watching from Pasay City. Salamat, kid. Sige. Standby kay babalik tayo dugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskartes ka buhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Apan mi permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pretty, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ka online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa si buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagiko kay basta ko nadala nagi kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos lang Tapos sa may skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo ga panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano, kung magklase di? Kung kisana, ano lang ako makulang. May pigado, tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila wala. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit. Tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita. Kay isa blurred man ang cellphone niya. Kaya ginagamit ko siya wala sa anak ko baan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location.
But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langko. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpur kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ingko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mga kag Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang Silyo Nagres laparan ng mga buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulanong nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinira sa mga lata, goma, kag-iban paghid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung tugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran.
Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kung ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kung larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kung pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kung mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa Pangalagad, kahapon o kung kahapon sang kasisidmon si Bacolod City Mayor Albi Benitez nagpagwa sang anunsyo pagi sa sining official Facebook page nga ang 15-day ceasefire sa pag-apprehend sa mga public utility vehicles without franchises sang LTFRB kag LTO diri sa Bacolod ang i-extend palawigon kay subong naning adlaw November 22 mo magatapos ining 15 kadlaw nga moratorium o kon ceasefire. Kay may naistorya gani ko nga sa Liang Action Marlon atong 15 kadlaw nga moratorium ceasefire. Medyo malipot na sa amon para nga makadecide kami sang kung ano gid ang maayo ngay mo unti. Good news di kaging pamatian sang pila ka mga lokal na nga opisyal dari sa Bacolod. Ngati hindi man pwede nila nga balewlaon ni ining concern ining problema ni kay nga hindi lang ya driver sang traditional POVs ang apektado di kundi apektado man ni ang ila sa ring pamilya kay ang kalabanan sa mga aksyon diri nayatan na tinigulang gani sa pagmaneho lang sa nga POV nga salakyan ibang tag 30 40 anyos na yung pagmaneho nila mo. Action Hotline! Tigulpihon mo lang nga untaton ni budlay na sila yung mangita sa ibang nga trabaho bangod sang edad nila magkaksyon. Tiyaring good news kay i-extend no ugaling amalantayan tari kung ano ang madesisyonan di sa ulihi bala malabot ina gina sila nga win-win solusyon ni kay ining modernization jeepney modernization program sang gobyerno di na riya budlay na rigorya nga punggan pa rin kay nagasugod na gani implementar nagasugod na gani no nagasugod na kag amo na lang di ang ginatingwaan nila nga mailisan ining mga traditional nga POV jeepneys mga kaksyon galing kay may ara sang kabudlayan gid kita mismo nakita naton ang kabudlayan nga gina-eksperyensya subong sa mga apektado ni nga mga POV operators kag drivers. Dapat mangin acceptable tanan no ining proposals nga ginsumiter sa naglain-lain nga mga transport groups sa ulihing desisyon diri magkaksyon sa national government man sa Japon pagi sa LTO kag paagi sa LTFRB. No? Sige lang, hibalon tayo mag-aksyon. Online sa hotline. Magandang po natin si John Asis, ang Secretary General sa Sentrong Samahan ng mga Super at Operators Negros sa kung ginatawag nga Stone. Sir John, good morning. Mayong aga sa imo aksyon, Marlon, no? Yes, Sir John, thank you, Gida. Good news ni para sa inyo grupo, kag sa iban sa mga transport groups man diri sa Bacolod, kahapon,
nag-anunsyo si Mayor Benitez nga ang ceasefire o kung ining moratorium sa pagdakop sa mga POVs, no, nga wa isang prangkisa halin sa LTFRB, halin sa LTO, palawigon anay. No? Unagid, anong reaksyon sa inyo sa grupo sa Stone, Sir John? Mayong aga sa tanan nga pagkulamati sa aksyon radyo, no? Kag sa imo aksyon, Marlon. Amo na gani nga tungod sang pagwa na ni Mayor kadako kini nga bulig min para sa amon para nga ma-extend kami sang dugang pag extend sa amon mga pagbiyahe nga hindi kami magutuman sa tagsa namon sa Panimalay. Okay. Extension, pero why pa ka mo ideya, Sir John, kung pila ka days, pila ka adlaw ang extension? Amo masigapon 15 days, o kung anong plastada? Ang ginambal to sa akon initial kung istorya kay Consulor Alice Pino, 15 days ni sa kuno, pero daw malabot ni sa anon ka bulan. Pero daw may kapait nga maabot sa amon pag abot sang time nga anom ka bulan. Naman. Kaya amo sa to bala ang initial namon nga kuan ay tungod nga ning LTFRB may ginaduso na ni sila may ginaduso na sila nga kumbaga ginpasalig na ni nila. Sa ini amo na ni ang magabulo sa amon. Kaya mo ni nga tagaan kami nila ko no nga pag-meeting nga mo ni closed door meeting nga nagbaisay kami si Attorney Altura. Kay si Attorney Altura amo lang ni perming ginapadala ni direktor kay para nga hindi madesisyonan kay wala ang direktor, hindi makadesisyon bala kung ano ang ihambal. Amo lang ang ginatuman si Attorney Altura kay may ginduso ni sa nga kung gusto kami extension sang amon nga prangkisa, may kabudlayan nga ipahimo sa samon. Ti amo na ni subong ang initial kung nabatian nga amo gini ang iya ginduso nga ginapanindugan niya gid. Si Attorney Altura, anong first name sa ganit, Sir John? Wala ko ibiya basta siya ning legal sa ang spokesman sang LTFRB. Region 6. Region 6. Balikan ko bala, Sir John, nagligad nga adlaw kun si Mayor Benitez nagsapol sa mga drivers kag operators ang sining traditional nga POVs kag representante sa LTFRB kag LTO ang sining transition phase, no? Mayara ka mo separado yang concern, Sir John, kag suggestion nga ginsumiter sa ila. May actually may kuha na kami to, may mga proposal na kami to, may ginpadala na kami sa ila. Pero sa akon nga kwanto daw ginaayo gid ni Mayor kay si Mayor Albe gusto gid niya magatinguha gid si Mayor Albe nga mabuligan gid ang transport dire sa Bacolod, especially mga pigado nga mga driver kag mga operator kay sa tuod lang aksyon Marlon waay nagid ni sila sang blaganan kon in kaso gid man nga ma-implementar ini ang padali-dali nga pag-implementar sang modernization program ni sang LTFRB nimo. May pila, Sir John, ka mga POV operators nagligad batian ko gusto nila sang ginatawag nga ining single proprietorship bla kag hindi pagipaagi sa corporation o kon cooperative para sa modernized jeepney at a reduced price. Anong reaksyon mo sa ni Sir John? Correct na sa kay isa na sa samon nga gin-propose kay Mayor Albe nga dapat ini isa tuod lang aksyon Marlon kung mga wala na nigin paagi sa cooperative kag sa korporasyon base ara na ta sa 70 to 80% ang modernized niya sa syudad ng Bacolod. Kay damo diya sang mga dalagko nga mga operator nga gusto ya mag-invest sang negosyo mo nga especially sa transport. Kay makita mo man dayon ang imo bala nga income mo kon ano sa adlaw-adlaw nga hindi ka na ya mabudlayan. Okay. Ang modernized jeep subong Sir John nga nakita tabla ako may namangkot sa akon sila nga Action Marlon tingalabla kami mo
nga kung baklon gid ang isa ka unit sa nang modernized jeep, may idea ka Sir John kung pila na ngayon bilis na? Ang isang nagligan ng proposal sila is 2.4, subong 2.9 na milyon. Oh. Ang sa amon gani nga sa amon gani ni amon na gani nga kami wala man kami nagapahimuyong kon ni ang iba ni ginpanguli nito sa lain nga lugar mo kagindala di sa aton. Amo na subong makita mo da may ara na da modern jet nga may mga plaka niya gani. Nga may mga plaka ni sila kay ina sa alin na to sa iban nga lugar nga ginpanguli na blasang mga tagiya kay kumo nga hindi sila ya makagwanta sang sina nga balayran. Kaya amo man na ang amo na di ang ginpangdala diri sa aton sa Bacolod. Na kuno ginpagi lang nila to sa kun di nila ginpagi para nga paglantaw mo di is brand new gidya pero sa totoo lang alin na to sa lain nga lugar. Ano man. Sige. Sir, pila ka ng kabugusan nga miyembro sa nga Stone? Sa amon subong sa Stone amon ara sa ang amon lang yang POG ara kami sa mga 50% may pibakda man da ara kami sa 80% dala sang pibakda. Okay. Sa members nimo Sir John, I don't know kung may ara sang nakaistorya na gid masimo nakapalabot sang plano nila nga kung lalaki man ang situation, di malabot ang ginatawag nga win-win solution. Nakamuno na gid man ang members nimo sa imo Sir John nga ma-start na lang sa pangita sa iban nga trabaho, magluwas sa driver? Pero sinakaroon sa mga hubin-hubin niya nga mga driver, may kuha na ya. May ideya na sila ya, either masaylo sila sa construction, either damo na sila ya mga ideya, pero ang aton nga mga 50 taho na pasobra nga edad, guro mamalasakit na lang na sila guro, kasi mapundo na sila ya sa ila panimalay kag magpanimuko mo, timayo lang kung may mga bata na sila ya nga obra, kay may matag sila, kung wala gani, sisa mo ginang problema. Amo nang Sir John mo, ko kaina, hapos iniya mangita sa iban nga trabaho para sa mga hobines, pero sa may mga edad na ya, kag magulpihan lang lawas Sir John, no? Magulpihan lawas na nga white obra kung isa nagabatsyag man na ibla, nagatukar ang malatian, blati amon ka delikado kag ginakabalagkan tada. Amo gini sa yang sa amon nga mga driver kag mga operator, once gani nga wala na sila sang pangabuhian sa dalan, bira na magasugod ang ila nga mga masakit kay una bes wala sila kwarta. Ikaduha mo na sang number 1 gid nga mas stress mo kung wala ka kwarta mo. Kay tungod nga wala ka na sang palangabuhian, ti pahimunong ka na sa balay mo, wala swerte sa bulong mo ika sang ibakal. Gani, amo nang ginapangamuyo ta nga hindi gid maglabot sa senaryo sa Sir John. Sir John, imo sa ding anong imo sa liwat nga mapanawagan sa national government taman parang at least daw hindi ka mo tanto maapektuhan sa ding modernization program? Sa liwat no ining sa LTFRB tani ining ang tuod lang gid bala nga nagakatabo. Amo lang gid na bala kay para sinasubong ining ang ihatag sa amon nga anom kuno ka bulan. Si anom ka bulan kadasig lang sa matapos. Ang mag-anom na sa kabulan nga ang ilang nga programa kinanglan maagi kanay sa private. Pag private mo, tagaan kanila special permit. Pagkatapos pag-expire mo ya actioner loan, pag-expire mo na isang special permit mo ya, minano mo pa na yung apila sa LTFRB, hindi ka na yung mabaton kay nga, hindi na sila yung magbaton kay expire ka na yan mo. Wala ka na yan, kaya ngimo yung franchise, may tagiya na. Magsiling kita anom kabulan kung amo gid man ni mahisugtan Sir John, anom kabulan ti matupa na siya sa bulan sang Mayo 2023. Daw sa John guro da mga mo sina Mayo yon mga mo sina. Kay amo na gani nga siling ko, ining ara kay mayor pasubong ang deklarar kag pamatian ginamo niya si mayor, kay si mayor wala giniya nagauntat sa pagpangita sang solusyon kung paano yang buligan ng pumuluyo especially sa driver sa siyudad ng Bacolod ug sa mga operator nga subong daw hindi nakatog nga sang sitwasyon. Subong amo na ganing siling ko ang cellphone ko wala na sang pauway kiti may mga operator nga ginakulbaan, ginanervyos na kung anong madangtan sang ila nga mga driver, ano ang mahimo ni nila kay ang ila nga
mga driver, may ginapa eskwela, may ginapa ano ang mahimo sa mga operator ta nga may mga unit. Si amo na nga ginakulbaan sila sa sitwasyon nga matabo sa amon kuning kaso nga hindi madayon ang amon nga ginahangyo sa LTFRB nga madugangan kami another year para lang nga makapreparar nga maano mo bala kumbaga ang imo nga trabaho nga dira matamat mo bala sa ilo kung ano kada either malibod kada uga da malibod kada isda o ano da ang problema ta gani da ang mga tigulang kung makalibod ba na amo na da nga ton nga padani nga tani ining lawig-lawigon pamangkag kung ano mo na nga kuan ginamon gay pertige ng tinguha ni Mayor Albe sang sini nga sitwasyon di kabalo gid sa sang matabo sini nga hindi gid ni maayo para sa mga operator kag mga driver kon i-pustro gid ang LTFRB kaya ang LTFRB man 8:57 Aksyon Radio Philippine Standard Time. John Asis ang SecGen sang S-Stone mga kaksyon. Ti may rason gid nga makabatsag sa kakulba ini mga affected nga mga POV drivers. May rason gid hindi kabala sa kulbaan nga mawad-an kay mo trabaho labi na kon mayara ka sang ginagatas ka pa-eskwela pa kabataan. Sir John. Si Sir John, ara ka na Sir John? Yes, oo. Ang ginmono mo nga kon pwede tani Sir John para sa imo, kon pwede tani nga ang 6 ka bulan palawig-lawigon pagid. So hindi ini enough para sa inyo grupo ining 6 month kung matagang gid man nga extension? Kung lantawon mo sa buong aksyon, Marlon, hindi gid niya kuan kay kung imo sample be ining masaylo ka sang imo nga negosyo o nabe sang imo nga salakyan hindi pa man niya 100 hindi pa man niya 70% nga gubaon o kung daan nabi mo ay makita tadaya mas tahom pagani sa mga modernized ang gablayay sa mga dilika mga gwapo ng mga salakyan da nga nakapasar man na sa mga emission testing da daw ikaw bala kung ikaw tagiya sina nga tag 600 700,000 na nga ginutang mo pa na sa financing ining hindi ka ni kulbaan ng sitwasyon ta. Kulbaan ka gidi kiting 6 ka bulan na hindi mo na ma-recover sa totoo lang hindi mo gid niya ma-recover. Kagang ginakwanda nga ang 6 ka bulan na ginatag sa amon nga ibutang kami sa private nakita ko na da Action Marlon nga ina sa ining litok na iya sang LTFRB mo nga ang amon nga mga prangkisa ang nag-iya sang sinanga prangkisa may buyer na naya Action Marlon mo nga may ginpasalig na nato sila nga pangubuson tani sila pangkuan kay yatag na muna sinyo para hindi na kamuda magkuan amo na dabala nagkita na ni namon ang ginaliso-liso lang isang LTFRB ni nga nabudlayan si Mayor kay tungod nga LTFRB ang madesisyon LTFRB ang madesisyon kung ano man ang ilay mo wala gid mo ang syudad mo na nga si Mayor Albe Bilites nagaayo gid nga kay hindi kita gusto tani sini nga sitwasyon nga mawad-an gid ang pumuluyo kay daw hindi nako kabalo daw amo ni gani ang inistorya bala sa mga paradahan nati kung wala na ta di sa dalan maano ta amo na bala wala ta pala nga buhian basi kon ang ginakontrata nga mga illegalista basi kon maupod na tada sila kay ma-unite na lang tada kabay hindi lang tungod nga wala na ta mahimo may gatangla karon sa imo nga bata muda ga pangayo pagkaon kun way pagkaon ano yatag mo ga ang tada nga makapaminsar gid lain ini tambay lang na iya mabatian ko lang sa mga paradahan nga mga istorya Sige, Sir John hulaton ta kay today tong meeting ni Mayor Benitez sa LTFRB nga representante hulaton ta base karon sa hapon mabalaan ta ng resulta Sir John. Thank you again. Thank you again sa Action Marlon kag madamo gini salamat sa imo nga pagpalamati kag sa ginatag mo nga time para sa amon. Action Marlon. Action Hotline. John Asis ang SecGen sang S-Stone mga kaksonte hambal ni Asis lipot ning 6 month kon 6 month good man ang extension nga ihatag not enough no kon pwede pa lawig-lawigon pagid
Kaya ang mga salakyan, iban may ginabayran pa gali. Financing pa ni. Tiyo sinabing hindi kalbaan sa nakang hindi magkabanakas na. 9:01 Action Radio Philippines Standard Time. Action Hotline 2006. Going WID for best Action Hotline. I-check tanay mga kaksyon, no? Mang dakop tanay. Ang LTO kay LTFRB, sige na yung operation, sige na yung dakpanay. Galing ang ginadakop nilang way prangkisa. Ay hindi panay kay stop anay subong nga, way dakpanay nga way prangkisa. Kundi, ang ginadakop nila mga kaksyon, way restro nga salakyan. Sige na yan. Action Hotline. Ting Action Radio, may dakpanay man, no? Ha? May dakpanay man, pero ang madakpa niya ga namon premyo, Action na yan. Dakop ka, daog ka promo sa Action Radio Bacolod. Nadakpan ako sa Action Radio Bacolod. Dakop ka. Nagpamati lang ko, nagdaog na ko. Wow! Dakop ka. Butlak sa adlaw sa patuhaw sa bitoy. Mga balita nagdala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa ihapon. Pagdayon Action Radio, Bacolod. Alright, Arina. Pa na ang Action Radio Bacolod. Yari na ang tagdaog. Bangog nga, dakop ka. Daw atat na atat si Action Marlona. Aber din sa mga ato sa nga apprehending officer. Hindi si Action Eden na boss, Action Eden. Good morning! Action Martin, ito na nato ang Kakson. Like kita diri sa may Purok Paghidait, Barangay 29. Diri sa may Singapore. Singapore Street? Yes. Kaya may nanakpa naman ta Action Mar nga nagapamati sa Action Radio Bacolod. Diba, isagod sila ka pamilya, di nagapamati. Kaya actually, naka-istorya na kami gamay. Ang very, very avid listener sa Action Mar, ang ilang niya tatay. Na si tatay nagtaliwan na sang November 1. Ang ginpamana niya ang pagpamati sa Action Radio Bacolod. Pero already si nanay, yung asawa, wala di kinagbulante man. Pero already ang mga kabataan, yung nagapamati man. Ma'am, good morning. Nagalingalan ta, ma'am? Christina Diaz. Christina Diaz. Pilang edad? 34. Dugay nagikamoy yung ma'am nagapamati sa Action Radio. Dugay na, tinuig na. Alin pag umpisa ni Papa, nakabakal sa radyo, alin sa daan niya. Sige na dayon. Pero rami, tingog sa gangkor, subong na. Sino ni ganing gangkor, subong? Si Marlon Hinubia. Nante. Nakita mo na nita? Wala pa. Si Steven Seagal, kilala mo hindi? Kilala ko na iya. Si Steven Seagal? Sino pareho sila tsura? Aba! Then? Action na Den? Yes? Sige agad. Dugangan mo ni Action Mar. Gwapo si Steven Seagal. Gwapo eh. Si Action Mar, no? Yung mas gwapo pag niya. Tayo ay kita na? Action Mar, okay, nagpamati sila sa Action Radio Bacolod. Of course, may ara ka mo, ma'am, sang bugas. Suko lang kay damo ni, damo ni. May bugas na ikaw, wala labot. Are, may ara ka, pakilapit na lang New Year, may kalendaryo ka na daan. 2023, and of course, are, share lang ka mo nanay ni nanay. Makabalik lang kami diliwat. May ara ka mo sa Action Radio nga mag. Action Radio nga mag, para magpangapi si nanay. Sa aga nga nagapamati, maupod yung po na Action Radio. Kag wala labot, sina, of course, may baby sila sa Maro. Ari, bakal sa food ni baby, 500 pesos. Madam. Wow. Ano mga balsa na Madam, gid nga salamat sa Action Radio. Kagkabay pa nga, tani, magsigi-sige inyo programa. Yes, salamat. Thank you so much. Tungod mo na sa inyo, nga sige-sige yung programa, kay padaan ka mo nagapamati sa Action Radio.
Yes, Action Mar. First pa lang rin siya nato. Nga nadakpan dito sa Barangay 29. Tunog-tunogan niyo da, mga nagapamati. Ito sa may Barangay 29. Kay malibot pagid kami liwat. Para sa dakop ka promo sa Action Radio Bacolod, Action Ida Raboso. Una sa balita sa Action sa Bacolod, Action Radio. Congratulations and celebrations. Las 9:06, Action Radio Philippine Standard Time. Standby! Mabalik kita, balita sa Banwa sa Ganagaran. Standby! Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwasang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero teka, kamusta man? Ako na would like, mayara gina na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos, ano naman, brown na dason. Brown na dason, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend, nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanahan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na kubos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong kapatitipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung mamanaki. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to nogin na siya. Niya padala ko na tula sa imo mga base ko makadaong kamandra po. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo mo. Kayo ano na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod. Nga idol kong Action Radio, nga permi ko na nga pamati as na magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan kagin ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, napatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala ka kaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio.
maskin gubaon na nakabati ko. Inganak na ng Sang Diyos ang pagubay nga pamati ka kay nga mo to nga pag-abay ko. Pritsa lang agi kaya nga mo to. Sige. Imunak lang. Dako na bulit. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba niya nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis na son, inyo man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga sana ka na sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula.
napalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatugas ang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus.
Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini, paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo. WID for best public affairs program for radio. Pabalik kita sa ato sa nga pagpangalagad ang selebrasyon sa Pasko maka-aksyon kag bagong tuig dito sa Pilipinas. Tingin na siling hindi kompleto kung wala isang ginapalupok nga firecrackers kag ginapasiga nga fireworks, di ba? Action Hotline! Tinandan na sa mga Filipino mga kaksyon, pero hindi malikawan kung kaisa nga ining helikopter ni nagatuga ini sang halit kag peligros lawas kag kabuhi sang tao mo. Yantes pa naman magabot ang bulan sa Disyembre, labi na ang December 25 nga Pasko, kag Disyembre 31 sang gabi, kag ang Enero 1 sang kaagahon nga New Year celebration, labisan butang ta bulan pa lang sang October, nga man ang una nga bulan nga may ber. September, ang una gali September, no? Idamo na sa mga factory akon manufacturers ang nagasugod na sa pag-ibo sa nagalain-lain nga sahi sang palupok, limitador kag fireworks, pero hindi sila nga magkapinagusto ka lang himo na nga way sa kakaigo nga permiso. Kaya kinahanglan ba ng sang ginatawag nga limitasyon? May limitasyon ni mo? Ang talakay ko nga balita ni bangod nagligad nga adlaw mga kaksyon, may limagid ka mga tao to ang nagkalamatay, nagsigabong kag nasunog to ginapatihan, illegal fireworks factory sa barangay Canlubang, Calamba City, Laguna. Action Hotline! Nga natabo ini nga trahedya ang pagpati diri bangod sa ginasiling nga illegal. Basta illegal way sang permiso, so kung way permit, pwede na iya pagusto ko na nung himuon mudra sa sulod sang factory. Pagusto ka kung ano karako ang himuon mga palupok plus bisan nga wala sang mga kagamitan nga dapat ipreparar kung tani para malikawan ang insidente. In short, wala sang safety nga ginatawag bla. Pwede lang bangod way gani isang permiso. Tao, paano bala ini malikawan? Kung sa bugos nga Pilipinas, may ginatawag kitang fireworks capital of the Philippines. Di ba? Ang Bukawi, Bulacan, nagligad to mga kaksyon, may na-intercept tong mga otoridad. No? Nga illegal firecrackers. Dari sa Negros Occidental, may ara man kita ginbansagan nga firecrackers kag fireworks capital. Kag ti inaway sa iban kundi ang Banwa sang Hinigaran. Action Hotline! Ti kada December makaksyon nakit-an sa mga tawo nga nagalabais na landas Banwa ang mga nagahilira nga display sang mga baligya. Kag ina mga kaksyon, gin-designate ina nga lugar sang Banwa, hindi ka pwede nga makaplastar da sa bisan diin lang. Hindi ka basta-basta makabaligya kung ikaw nga managbaligya, waay makapaidalom sa ganatuwag nga seminar. Kung paano malikawan ining insidente ni mga kaksyon, ti subong sa nasilintara, nagahilapit na ang Pasko kag bagong tuig, may mga lupok na makita ka di ka nabatian. Hindi ba? Galing kay manti jutay pa man lang, guro tulot testing lang bla ang sindi nila sang firecrackers, triangulo, 5-star nga ginatawag. Nako, masiling ko yang damo na rin sang nagaplastar na agod nga magbaligya siling firecrackers kag fireworks. Yaman tabay diri sa may Negros Occidental, partikular sa Banwa sang Hinigaran be. Online sa hotline. Makaupod ta ang serving chairman emeritus
no sang Hinigaran Firecrackers Association and amo man isang Vice Presidente sang Philippines Pyrotechnics Manufactured Association, Mr. Navarro Bailon Jr. Sir, good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Yes, salamat gid sir. Importante ni kay pilaban ka adlaw to nga may mga balita kita nga nabatian nga may insidente na tuga sa illegal fireworks, may mga na-intercept naman ng mga otoridad illegal firecrackers, pero amo to kay ina siling ko na medyo halog pang kampanya sa ato sa mga otoridad subong, no? Now, kamustahon to sir? Dara sa Banwas ang Hinigaran, ang Hinigaran ginakilala bilang fireworks capital of Negros Occidental. Kamustang preparation sir kung pagbaligya sang fireworks ang paghamalan? Okay. So sa subong, nagprepara na kami para sa pagbaligya sa atong mga retailers dire sa National Highway sa Barangay Nahaw. So sa December 16, magkuha na kami. Mag-open na ang atong mga retailers. Okay. Ang barangay Anahaw, sir, same ina siya nga designated area nga balagyaan sa firecrackers kag fireworks display? Oo, so amo niya sa ang firecrackers nga ginhatag sa aton nga mayor, diri sa Hinigaran, si Nader Arcillo. So ginpa-inspeksyon pa ni sa regional, daw na-aprobahan man kita nga diri ang safety nga baligyaan sang palupok. Okay, by the way, balikan ko sa ang association ni Mobla. Ang association mo is amo ning ginmuno kabagulang Hinigaran Firecrackers Association, no? Yes, sir. Pila ang mga miyembro sa sir? As of mga 2022? So now, siguro 500 members ang asosasyon namon sa Bilog Ring nga Negros. Kag ang pinakadamo is taga-dara sa Hinigaran. Dire sa Hinigaran kay dire lang gid ang aton nga mga manufacturers, dire lang gid sa Hinigaran ang kuan mas madamo. Yes, importante sir, ang ginmono mo dapat magpaidalom sa seminar ang mag-display dira sa Baligya. Yes, kasi tuwig ginaseminar kita sa safety, no? Safety awareness. So every year conduct kita conduct ang national sa pag-seminar sa amon. And then pagkatapos sa national, nagakandak man ang Hinigaran Firecrackers Association sa pag-seminar sa mga health fairs. No? So ang aton nga mission nga maging legal ang tanan naton nga involved diri sa fireworks industry. Okay. December 16 amo ning umpisa nga adlaw nga pwede ka mo magka-display. Yes, mga retailers. Retailers. Ari sir, may nagpadala diri nga sang question. Ang inyo sir gina-display dira is local manufacturing na siya akon ginakumpara niyo mas iban. Actually, mix ang aton nga gina-display diri, may ari naman kita nga gakumpra kita sa Bulacan tungod nga ang local naton, ang mga manufacturer naton hindi pa kayang magubra sang mga iban nga produkto halin sa Bulacan. So nagakumpra kami nga dito halin sa Bulacan kag ginabaligya diri. So ako sir Piho ko sir seminar ina sila mga miyembro nimo kung ano ang ginadumilian nga ibaligya, di ba? Yes. Ano gani sa una gid nga ginadumilian di pwede gid? Ang hindi pwede gid nga ginadumilian sa aton kuan ang mga dalagko lang mga lupok, mga parehas ang kamara, mga Yolanda, mga musnang mga ginabawal gid sa kuan mga bawang obra sa guwa. So amo nang ginabawal gid sa aton, no? Okay. December 16 ma-display na kamo may ideya ka sir kung mga pila ka mga tulotapangko mga display sa sining adlaw gid una. Dere sa Hinigaran mga 31, 32 na kami, no? Yes, mas mayo na sir do kay dumduman ko bala nagligad nga 2017 atong EOBLA. Pagwa ni Presidente Rodrigo Duterte nagapekto gito sa fireworks industry dira sa Banwas nga Hinigaran, no?
Yes, apektado gid siyempre gaman ang atong presidente. So kami nga lang legal nga mga manufacturer nagarespeto gid kung ano ang iya nga mga EO. So medyo nakaapektado gid to daw ang iban na wala mayo nakaobra tungod sang may mga bago nga gusto magobra so dumili sa aton gobyerno so wala gid sila nakaobra. So mo na gani ang ginapaabot na nalauban tani sa kabayonta makabaho ibawi man kay mga isip-isip ko duwa man katuig mo no wag gid man sila naguntat pero ti na do nag-decrease bla no nagnubo gid ang supply nagdubo ang binta kay bangod sang pila ka mga pagsulundan ari sir presyo ang presyo nagsaka o konsem gyapon o kung nagdubo. So sa subong daw nagsaka ang presyo kay tungod nga nagsaka man ang mga materyales kadang mga produkto halin sa Bulacan nagsalaka so daw medyo mahal gid sa subong tsimpo. Pero kayang-kaya sa aton mga consumer. Okay, kumo ikaw sir ang Vice President sang Philippine Pyrotechnic Manufactured Association. Ano so far ang information nga na-receive mo dara kon campaign sa ato sa gobyerno against sa mga illegal fireworks ang paghahambalan. Way pa naman so far sa direktiba, no? So sa sa aton nga mga kay araman ko sa Philippine Pyrotechnics ang may mga bago sila nga sa among ibaruan ko nan mga sa Okay. Lagid Sir Bailon dala nagid no kay medyo nagadula-dula ang signal naton fade no nagadula-dula ang signal ni Mr. Bailon. Ang importante ni kay mas maayo gali ni kay Vice Presidente ni si Sir Bailon sang nationwide ang coverage ni sing Manufactured Association yung Philippine Pyrotechnic mga kaksyon mas maayo ni. Na si Sir Bailon sa di matadion, sir? Yes, Action Mardon. Ari lang po. Ano to gani ang ganang mo kay na, sir? Parte naman sa mga illegal nga mga nagakadakpan subong sa dito na sa Gwa nga iwas sa Hinigaran. May mga kumbaga may mga hindi pagid klaro bala sa ila ang mga patakaran sa gobyerno so amo na nga naga-illegal sila. So gina-invite sila namon nga dili man sa local kay sa national pwede gid sila nga makapalapit sa asosasyon para nga maglegal ang ilang nga pag-obra or pagbaligya. Yes, sige sir, hulaton tani December 16 sir kay pag December 16 gid balikan ta ka para nga at least ma-check ta kung ano sitwasyon sa Banwa sa first day nga pag-display ninyo sir. Sir Navarro, actually sir ang mga retailer December 16 pero kita nga may national license so open ako diri sa Subong sa highway Hinigaran siya gyapon. Okay. National ang license mo sir sa pwede ya maka start na Subong. Pwede ka makabaligya whole year. Okay. By the way, ikaw lang sir ang isa diri sa Negros sa Hinigaran nga by national license? Yes, ang aton manufacturer kuan man na may mga national license sila pero sa aton nga dealer pwede kita makabaligya kung hatagan kita sang pwesto sang aton nga pinalangga nga mayor pwede gid maka-display sa whole year round. Yes, okay. But sa lingon nga bisan hindi iya selebrasyon sa Pasko nga pag-untuig, may mga kasal abi dira, may mga iban nga aktibidad celebration, dira yang ila sa nga punteriya, dira sila ya pwede makakadto sa imo sa nga pwesto. Yes. May ara nga mga kapistahan na aton mga municipal, so pwede gid sila maka-order dire kung ano nga wanang ilang baklon or orderon nga mga pyros, may ari man kita dire. By the way, last na lang sir ang mensahe mo sa mga pareho nimo nga manugbaligya sa farmers kag pyrotechnics this holiday season, go ahead sir. Okay, so sa akong mga kaupod no sa Pyrox industry ihalungan tagid ang aton nga industriya sa pagbaligya kag pag-obra no halong gid kita ka gina-invite kita mo sa every year naton nga
seminar from national kag sa local may ara gid kita seminar kag sa mga illegal dira nga malabutan sa aton nga tingog no gina-invite kita mo sa pagpalapit sa aton asosasyon para maging legal ang inyong nga pag-obra. Tudluan kamo sa asosasyon kung paano maging legal ang pag-obra kag pagbaligya sang palupok. So madamogid nga salamat kag sa aton Action Radio nga ginhatagan kita sa Chimpo sa subong adlaw sa pagpahibaluman sa aton nga mga kaupod sa industriya. Amo lang nagkagsaamon nga bago nga presidente diri sa Inigaran si Ernest Ticuatson kagsaamon nga mayor diri sa Inigaran nga supportive kayo sa aton industriya. Madamo gid nga salamat kag mayong aga. Salamat gid Sir Bailon kag kabayunta sir mangin bukas lang ang imo sa communication kay magiangot liwat ang Action Radio sa imo. Salamat gid sir, good morning. Yes. Oh, good morning. Okay. Action Hotline. Navarro Bailon Jr., no? Vice Presidente ini siya sang Philippine Pyrotechnic Manufactured Association. Action Hotline Martes nga pagpangalagad November 22, 2022. Magatakop naman temporaryo sa ngalan sang okay, antes na magtakop, manakop kita anay. Oh. Di ba? Antes kita magtakop, manakop kita anay. Munaya. Action Hotline. Manakop ta anay kay pagpasalamat ini sang Action Radio Bacolod sa mga suod naton nga mga tagpalamati gid. Sa mga nagapadala bala diri sang mensahe nga gapamati gid perme, hindi ka mo magkabalaka kay bala mo nagalibot ning patrol sa Action Radio Bacolod mo. Kung nagabonitor ikaw, may tsansa gid ka nga madakpan. Pero kung waay ka monitor, inaya 101% hindi ka madakpan. Action Hotline. Sige, Action Hen. Dakop ka, daong ka promo sa Action Radio Bacolod. Nadakpan ako sa Action Radio Bacolod. Dakop ka. Nagpamati lang ko, nagdaog na ko. Wow! Okay, yari na si Action Eden din kasubong. Good morning, Liwat Action Mark. Kasi natin yung Action, ari naman ko dito may Shokon Road, Purok, Masagana, Masanag, Masanag, hindi ang okay man na. Ang Masagana is magulang sa Masanag eh. Yeah. Basta na pala rin yun, naman sila gapon yung mga letra. Pero mayari ito di Action Mar na dakpan, ginagapamatigid sa Action Radio Bacolod. Gwapohon, si tatay may lamok papatay kagid. Agoy. Tay, sino ka ngalan ta? Norberto Mirambel. How young are you? 55. 55 na si tatay. Sa 55 mo katuig, Dres Kalibutan. Ilang ka nakatuig nga nagapamati sa Action Radio? Tawig na eh. Mga pila na be? Lanching diwa isip na lanching muna. Ay, perfect. Ito dugay-dugay na get Action Mar, no? Sino ka mga ginapamatian mo tayo sa Action Radio? Ano na yung balita? Drama. Sino ginang paborito? Sino ang gwapa be sa Action Radio? Si Dina Bush. Hala. Dugagan mo gid na ha? Dugangan mo na ha? Si Dina Bush, yes? Kita mo na si Dina Bush, wow? Ano pa lang? Amo pa lang pagkita mo. Dugangan mo na gid na Action din kay wagad gabutig si tatay. At no, gaya ako yung Action Mar. Eh, si tatay, nagapamati sa Action Radio. Of course, may ara si tatay sang bugayas. May talaga si tatay, ara. Sa tatay, sila na na-receive ya Alonso, di si mo pertahan. Ari ang kalendaryo, yari sa Action, ara ko na pagbukas mo, ara ko. Charot lang. Tapos tatay, ay lumalipatan ko pang palo ni tatay, Action Mar. Pala sa Action Radio Bacolod, okay na na? Hindi ko na yan, okay sa mo, hindi may ara ko na ikaw. Sa 500 pesos. Kaya nagapamati ka sa Action Radio. Kaya naman mahal mo sa Action Radio. Magiging salamat.
Yes. Ay, mati lang mayo sa Action Radio. Action mo, daw ipitay kita sa oras. Pero tiyak mo na ikaduha nga winner si Tatay sa Handakop ka promo sa Action Radio Bacolod. Live dirigya po sa Barangay 26, Section E. Dinaboso. Una sa balita na sa Action sa Bacolod. Action Radio. Alright, 9:41 Action Radio Philippine Standard Time Action Hotline magatakop temporaryo sa ngalan sa regulang anchor man Action Art ay hupon. Ako naman, Action Marlon Hedovaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio